IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. This is IMT Conversations and IMT News. Aton istoryahan sa subong adlaw ang probinsya sang Guimaras. Ang liwat nga pagbukas sang ilang ekonomiya, liwat nga pagbukas sang mga movement sang tao, hindi lamang sa mga taga Guimaras apang sang mga taga Iloilo, taga Aklan, Capiz, Negros nga gusto magsulod kag magbisita sa probinsya sang Guimaras. So always remember, ang Guimaras kabahin sang tourism circuit, isa ka major tourism destination, no? Talking about ang manamit nga paho, tamis nga paho, talking about the beautiful beaches, and at the same time the lovely and accommodating people. And talking about barrio life, mataway nga pagpangabuhi, that's Guimaras. Gintublag kag gintayog sang COVID-19. Subong under the new normal, nagapanumbalik ini kag liwat nga ginbuksan para sa tanan. Although may mga limitasyon. Upod nato no less than the lone district representative of the province of Guimaras, Congresswoman Lucille Nava. Congresswoman Nava, my name is Rhod. Good day. Good day, Rhod. Ngayong tanan nga tagpalamati pag nag-support sa imo nga programa. Salamat sa siningkiginan niya ginatag mo sa aton, Congresswoman Lucille. Kamusta na ang probinsya sang Guimaras? Barely a few days or 2 weeks since nga liwat naton ginbuksan ang Guimaras sa mga tawo nga gusto magbisita, especially for those who want to stay for at least overnight, Congresswoman Nava. Well, so far, doing well, amat-amat ang natin yung napabangon ng aton nga ekonomiya, despite the fact na tita COVID ang nahalit sa naton nga pandemic. But we're going strong and ginatinguhan gid sa aton provincial government nga mabalik naman kita sa amat-amat sa new norm. Okay. Once naging controversial ang probinsya sa Guimaras because of very strict protocols nga implement, even ang mga pumuluyo nga luyag magtrabaho sa syudad nagakaapektuhan, but this time under the adjusted new normal, may pila ka mga adjustments sa ginpanghimo agud ma-accommodate ang at least a good majority sa gusto magwa sa probinsya, gusto magsulod sa probinsya sa Guimaras. First and foremost, from the medical standpoint, being a doctor, more than a legislator, ano ang mga medical protocols nga gina-implement kag luyag i-implement sa probinsya sa Guimaras as we open the whole province to everyone, at least from Western Visayas meantime, under this new normal? Well, actually, Rod, siyempre nag-stick gid kitaya kung ano man ang mga advisories ng DOH. All the minimum health standards should be followed at any time sa subong nga times ng pandemic. And some of our protocols na ginahimo is actually naka-embody na sa mga executive orders ng aton province. So as of now, medyo free nagawa, not so strict na on the inbound and outbound sa aton nga mga pumuluyo as well as the non-residents. Then we stick to the minimum health standards. Okay. So far. When you say minimum health standards, ano ini siya, Congresswoman Lucille? Well, as we all know, the wearing of masks, the wearing of face shields, as much as possible, get no big gatherings because dapat naka-social distancing and frequent hand washing and everything. So all the health protocols are intact. Okay. Ang mga nagyapon na gina-follow natin sa po. Kamusta naman ang aton nga mga establishments dira? Bukas na bala ini? What about ang aton nga
mga tourism destinations. Open na bala ini sila? Naga-follow na bala sa Department of Tourism standards under the new normal, Doc Lucille? Yes, nagamatamat ng iba naton nga mga tourist mga resorts ang tourist Aha. Okay. Okay. Okay, dali lang gid. We are experiencing some connection troubles, no? More likely sa line dito sa probinsya sa Guimaras. We have with us Congresswoman Lucille Nava. Ini siya ang representante sa probinsya sa Guimaras, and ini siya ang maghatag kag mag-share sa aton sang pila ka mga details na tuhoy sa new normal. Especially so, kung madunduman, nangin mainit ang diskusyon sa sining gusto ipatuman sang probinsya nga rapid diagnostic test, which has been declared by no less than the World Health Organization as not so effective, no, sa pagdetermine sang coronavirus kung positive ikaw or negative. But siling kini sa probinsya sa Guimaras, hapos na magambal. Pero di way man tadi sang ikasangkol sa paghimo sang rapid or sa sang PCR test, which is the gold standard. After a few while, gin-recalibrate ang ining policy, and they have decided nga magsulod sa hambalanon sang ining paghimo sang RDT as a surveillance tool. May RDT man sa gyapon, but on a limited scale. May limit sa number of participants. Gintunga ang mga tawo nga magwa sulod sa Guimaras sa 4 ka kategorya. Istoryahan ta kung ano ining mga subgroups karon, ano ining 4 ka mga subgroups, and at the same time istoryahan man naton kung paano ang ining pag-identify sa mga ERDT. What about those nga nagalin sa Negros, magsulod sa probinsya sa Guimaras? Will they be required since ini sila ang day 1, no? Or mga bisita nga nagasulod? Sige, aton ini pamangkoton kag aton hatagan sang ligwa sa dili gid lamang madugay. Balikan ta siguro ang connection ta with Dr. Lucille Nava in just a little while, no? Ay nautod ang aton sining linya direkta mismo sa ila. So please stand by, mabalik kita in just a little while. Hatagan ta sang ligwa ang aton sining connection para maistoryahan naton kung ano bala ang detalye sang sining surveillance tool nga gusto nila na ipatigayon, and at the same time paano ang pag-initiate sa RDT, sanday sino ang iga-RDT, and once nga may ara based ang, for example, suspicion based sa result nimo makita dira karon nga do nagtaas ang amo sining side sa piyak diri nga side, ano ang mga adjustments sa paghimuon. Well, get back to that in just a little while. Hold on sa aton nga mga viewers. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations on IMT News. Continue lang to? Okay. Alright, nagabalik ang aton nga linya with Congresswoman Lucille Nava, direkta mismo sa probinsya sa Guimaras. Kung before kita na utod ginaistoryahan naton ining natuhoy sa pagpatuman sa isa ka surveillance, no? Kag pagtunga sang
mga nagagwa sulod sa Guimaras into 4 subgroups. Please explain to us kung ano ang detalye sini, paano ini-implement, kag paano magsulod diri ang rapid diagnostic test nga igapatigayon na as people come and goes out of the province of Guimaras. Okay, thank you, Rod. Actually, may kami ginaanong prevalence study that is para ma-determine namon kung how many of the may subgroups of people lang na dapat i-subject as participants for this prevalence study, that is to determine kung sino silang nakamount na antibodies of COVID-19, because these 4 subgroups we consider as these are the most at risk of having or getting the disease, because amuni silang frequently nag-travel from Guimaras and in and out of Guimaras. So these subgroups, as you've mentioned, ang 4 are our hemodialysis and the chemotherapy patients nga weekly, sometimes 3-4 times a week nagabalik-balik sa Guimaras, and that is weekly gidya. Second, are those Guimaras residents that are working in Iloilo, who travel every day, and those non-residents of Guimaras who work in the province of Guimaras. At the same time, ang mga residents namon na nag-stay in Iloilo for more than 10 days, and if ever ang non-residents na magkadto nga mag-visit to Guimaras, if they could stay for more than 2 nights, then they will be subject, or they could be made as the participants for this study. And we would like just to determine at this specific sector lang gid, not to everybody, this specific sector lang kung mag-fit sila sa mga criteria, i-determine natin kung sino nakamount sang antibody. You know naman, di ba, yung nagadala sa hapon nga COVID are mostly the asymptomatics. And we do not know kung sino sa ilang nakakuha sa disease ito, not unless they become symptomatic at all. Okay. You've mentioned one, ang ining mga weekly na dialysis kakadto diri sa syudad. 2, ang mga trabahante nga daily nagabiyahe pakadto sa syudad and balik naman sa Guimaras. Also, kaupo diri ang mga taga-syudad nga nagaobra naman sa probinsya sa Guimaras. And 3, ining mga gusto magtiner sa probinsya sa Guimaras for more than 2 days, no? Meaning hindi lang overnight. Kay kon overnight ya hindi kagid ma-RDT. And 4, ang mga taga Guimaras nga matiner sa bahin sa syudad sang Iloilo for 10 days. Tama bala ako, Congresswoman Lucille? Okay. Again. Yes, right. Right. All right. So, tama, amuning 4 ka mga subgroups. Now, because muna silang matiyag na mo ng potentially at risk of having inyo. Okay. So potentially sila ni ang may ara sang mas mataas-taas nga risgo sang COVID infection. Now, gusto naton may baluan, since this is a surveillance and we want to conduct a survey sa sining mga subgroups. Ang survey may ara sang prescription. In short, may limitasyon. Ano kalawig ini? And at the same time, pila kabilog nga mga respondents ang ato niya kinalanon sa sining tool nga gusto naton malapot? Actually, Rod, as of now, in the making pa ang mga mechanics of this study, ginaano pa namon in consultation with statisticians. And this will not be forever. I mean, there will be a specific time and a specific number nga makuha namon nga participants for it to be statistically significant ang result. So more or less, wala pa gid man na plastar kung pila gid, pero sa initial nga pag ano sa ato statistics, more or less siguro mga they say a little bit more than 2,000 siguro nga I see. Nga
Okay. respondents or the participants. From what I have gathered, mga 2,200 to 2,600 to be 2,187, 136 I guess. Because that is basing on the ginbasa nila sa frequency of travel of these individuals for a certain time in the gindeta nila ginbase. I Kung ano see. kadamo gid man ang probable nga maging participants for the study. I see. Okay. With that probability, a little more or less 2,000, will this be done sa 2,000 ngani on a weekly basis or on a daily basis? Actually, it's not daily. So once you satisfy the criteria nga maging participant kasi na it will be done at least I think once per month. Once Once month? per month. Yes. I see. So kaisa ka lang tublokan sa isa ka bulan. But of course, not Gina-refine pa ni namon, Rhod, Gina-refine pa ni Rhod. So the final content of this study, wala pa gid naton maporma gid. I see. All right. So since wala pa gid man, pahigad naton anay ina. Diri kita sa next issue. What about those nga mga mabisita sa Guimaras? Kaya definitely hindi sila taga Guimaras. Random ang pag-test sa mga gusto mag-stay for more than two nights, or ang kada isa ka tawo nga gusto magtiner for more than 2 nights within the time frame of the study nga ma-identify na naton tublokan. Yes, they will be I think they will be subject. They will subject basta before pa lang adaan pabalbo na sila nga if ever kung sino ang mga tourist nga magkadto diri basta magstay more than 2 nights nga they will be subjected to RDT. I see. All right. Sa RDT, ano ganing duha ni Doc ka mga factors nga ginalantaw diri sa kung magpatigayon sa rapid diagnostic test? Yeah. Actually, ang aton ni subong rapid antibody test detects the antibody. So that's the protein nga amo na sila ang if we may say these are the responders sa aton body sa infection. So once nga may mag-abot infection, do mo ni soldado, may frontliner na ang una-una gid nga mag-take effect on the acute phase is the IgM antibody. And eventually later ang ma-continue sina is the IgG which comes at the later phase. So amo nang duwa ka component nga na-detect sa rapid antibody test. Okay. IgG, ano ga itong isa? IgG kag IgM. Okay. So, kung taas ang imong IgG, ano mangin recommendation sa imo? If ever nga pag rapid test mo kag positive hindi siya bali daw pag na-detect mga positive siya hindi siya quantitative, it's just qualitative. So positive ang IgG mo, it would signify that you had the infection. Okay. Kung positive past infection, yes. I see. So inaya hindi ka nakapasudlon pag nag-positive na. If ever nag-positive ka sa IgG, we are thinking of another test to confirm kung anong ipadason sila because kung IgM ang imo positive, definitely we will subject it to confirmatory test nga RT-PCR. I see. RT-PCR. So kung ang imo nga IgM yan nag-positive, sigurado na RT-PCR ka na dayon. Pero kung IgG positive ikaw, kag IgM positive ka, RT-PCR ka, while waiting, putang ka sa temporary quarantine facility until such nga ma-release ang imong RT-PCR test. I see. Pero kung ara ka na sa Guimaras, meaning hindi ka nakabalik, di na kagid matambay sa Guimaras. Am I right, Doc? Yeah, kung nakasulod ka na din, so diri ka na lang temporarily quarantine because, kung magbabalik ka dito, we will communicate with the LGU naman o Iloilo to identify nga na positive ka sa PCR. I see. All right. So medyo medyo delikado dira kay kung turista ka kag you're supposed to have a staycation of 3 days
nag-positive ka lang imo nga IgM, hindi ka naman pwede nga pasugtan nga buyan ka na lang pabalik isa ka boat 30 ka mo dang gasakay or 20 dako ang posibilidad nga ma-infect mo na sila. So, May contact tracing na. ipundo ka na lang dira ka na lang unless of course may coordination na nga matabo kundi ka nagaling nga LGU with the LGU sang Guimaras para ma-pull out ka mo. Am I right, Doktora? Yes, sulod na siya, Rod. Pero kung ato pa lang dito, kaya ang kuana, kung na-screen out dito siya, kung may positive na siya dito pa lang yan sa warm, sa parola, like for example, kung IgM positive siya, kag i-subject sa RT-PCR, hindi pa siya, hindi na siya papasudlon. I see. So, dito pa lang daan. Okay, klarohon ko ni. You're talking of screening sa parola. Would that mean nga ang screening area naton diri sa city, hindi dira sa Guimaras? No, ang screening areas, gali natin duwa sa wards ang we're thinking about actually no road, not in Parola. Ang atong screening ang atong screening post gali what I mean is post yes in Buena Vista, in Hordan, and Roro Wharf here in Hordan also in Musquin, and ang para sa mga frequent na mga employees here sa Capitol. Yari kami din ng screening post. I see. Okay. So wala sang screening post diri sa Parola. Wala ang ma-fill up Canada sang HD ang health declaration form mo. So ginapamangkot ang health declaration form mo. Have you ever had an RT-PCR or were you a suspect? Wala mo naman ang content sa amon nga kwan. So depende na sa screeners pag-screen nila kung pasudlo nila or hindi. I see. So kung pasudlo nila, so may protocol. Ang problem naton kay pagsulod kag didto ka karon gin test ari ka na sa Roro Wharf gin diri ang aton diri ka na gin RDT karon sa Roro Wharf, nagakahulugan ina nga nakatapak kay sa probinsya sa Guimaras. So the moment nga pag RDT sa imo nag IgM positive ikaw, you will be automatically recommended for RT-PCR. Now, since RT-PCR wala man kita dira sa Guimaras, immediate coordination ini sa LGU nga ginhalinan mo para ma-pull out ikaw. Otherwise, i-quarantine ikaw. Amo bala nang busilingon sina, Doktora? Well, ang gina-PCR, may nag-perform kami sa PCR dire. Then, bala mo naman ang turnaround time sa PCR. So, ginaano na mo na kung critical, kinanglan i-test. Then, we send it to a faster institution private institution na para makapagwa bala immediately sang PCR test nga result. I see. All right. So siguro ini nga butang kinahanglan pagit sa further time para nga mangin matalunsay ang pag-execute naton sini. Kay ang problema sini ang sa mga turista mo. Ang sa mga taga Guimaras wala gid problema, no? Ang mga taga syudad lang wala gid problema, pero naghalalin sa iba niya mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo or from within Western Visayas, that becomes a big problem in case. So, ini gina-encounter hindi lang sa Guimaras, pang sa bilog sa bilog ng Pilipinas, kung sa diin may mga destinations na ang tao gusto gid magpadulong kag magpulupaway man. Now, on the other hand, ang next question is aylan no tod ang aton sining linya with Dr. Lucille Nava, the Lone District Representative. Balikan naton siya, no? May duwa pa kita ka mga importanteng butang nga gusto i-discuss, no? So hold your line sa aton yung mga viewers. We'll be right back in just a little while. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News.
All right, we're back online with Congresswoman Lucille Nava, Technology. Wa kita may mo ning pinakamabudlay gid nga halit ni COVID sa aton. Notod na naman ang aton sining linya with Congresswoman Lucille Nava, no? So balikan naton siya in just a little while. Stand by. All right, we're back online with Congresswoman Lucille Nava. Balikan naton. Pasensya gid sobra pa ni sa COVID. Amo na ning halit sa aton sang COVID. Doc Lucille, technological concerns, no, and issues as we do this interview. I'm down to my last two questions nga gusto ipalabot sa imo subong. Initially na-discuss na naton ining parte sa RDT. So, ang next question would be, libre bala ini or may bayad? Actually, ang basta tanan residents in Guimaras, all employees working here, or employees nga halin dito nga ma-work diri are all free. And as of now, ano namon nga even the tourists, even how do you call this? In the mechanics, incorporate naman siguro tanaw naman regarding bala sa mga non-residents nga mga like the stay nga tourist. Then we're thinking of probably pati sila i-free ginayas ang i-free sa RDT. I see. Okay, so that would if you'll be a participant, wala ka balayaran sa RDT. So kung participant ikaw, wala ka bayad. But of course, since limited man lang ang numbers ng sining participants, nagakaulugan ini that not all those who work sa syudad kag balik sa Guimaras will be subjected to RDT. Not all who are from Iloilo and are working sa Guimaras will be subjected to RDT. And not all who are from Guimaras and wish to stay outside of Guimaras for more than 10 days will be subjected to RDT, except the tourists who will be staying for more than 2 days. Am I right, Congresswoman? Yes. All because if we satisfy na kung ang certain number of statistically significant number of participants would be reached already, then the study would already stop. Okay, last question. Ano ang purpose sang sining study? Ano ang purpose nga himuon naton ang ining pagtuon na Congresswoman? Actually, ang amon sining nga purpose nga nagwa kami sang prevalence study of this cases nga a certain sector nga frequently naga-commute from Iloilo to and fro Guimaras is that we want to know because these are the people who are potentially at risk of getting the disease and bring it back to Guimaras. Because kung notice nyo, ang amon cases tanan sa Guimaras are really coming from outside. So, ang nagka-carry sina asymptomatics. So when you're asymptomatic, wala ka man nga pa-doktor. Hindi ka man pag-i-test, kasi wala ka ginabatsyag. So how do we know na this certain portion or this certain sector of population sa Guimaras na nakadevelop ng antibodies, it means have been exposed already from outside. I see. Amo nga purpose. To a certain sector lang. I see. All right. With this, Congresswoman Nava, I hope nga with this move nga himuon san ginahimo karon sa probinsya, makabulig ini identify sang mga new normal policies nga aton sini ipatuman as we continue or as the battle against coronavirus continues dira sa probinsya sa Guimaras, because that is right. Wala kita sa nga dira sa aton nga homegrown, wala sang homegrown ang Guimaras nga COVID infection. Tanan naghalalin sa gwa nga nagsulod dira sa probinsya sa Guimaras, but wala man ta choice because Guimaras. Yes, wala ta choice. We have to ang economy tagid ya masuffer if we have to like further lockdown, so we can't do that. Kaya nagasuffer na gid ang aton yung economy. Correct. Pwede kita katikal nga sa first 2 months, 3 months ginapakaon namon pumuluyo diri. Pero kung ipapadayonon taning lockdowns or istriktohon tang hindi kasulod tanan, pati manggaranon sa Guimaras, gobyerno pa ni mapakaon karon. So why man kita sang source na that is why we need to reopen
of course, may Much. mga restrictions lang. And the message nga gusto mo ipalabot sa mga pumuluyo, please go ahead, Congresswoman Nava. Okay, thank you, Rod. Sa tanan nga nagapamati, subong especially the Guimaras nons, rest assured lang ginahimo sa aton sa provincial government kagamitanan nagatinguha gid nga ma-proteksyonan nato ang aton probinsya from this COVID pandemic. Despite the fact nga may mga ara kita kaso, pero at least right now we already know how to manage and how to contain, how to isolate, na set up na nato ng tanan nga health protocols, nag-set up agit kita other protocols to further protect the province from the devastation nga makos ang pandemic, and hopefully tani nga hindi lang gid kita maabtan sa namugit sinaya kadamo gid nga kaso. So we're protecting the province from that. So thank you so much sa inyong kooperasyon. We will not ever reach kung anong natangtan sa Guimaras subong kung wala sa kooperasyon sa tanan nga pumuluyo. So, kapasalamat ko sa tanan nga Guimaras nun. Thank you sa pagpati sa tanan nga mga municipal ordinance, health ordinance nga ginapatugon sa aton nga mga mayors, sa tanan nga provincial ordinance, through EO Ligog nga ginapati man sa tanan, and kung ano man ang aton nga gina-instruct through health education and dissemination, ang pumuluyo ginada ang vital role. So, thank you so much gid sa pag-cooperar. Mayong ugtog sa tanan. Thank you, Rod. Si Congresswoman Lucille Nava sa Lone District of Guimaras talking about this survey nga himuon as part of a policy, the new policy sang probinsya sa Guimaras sa pag-reopen sang ekonomiya under the new normal. There will be restrictions. No? Wala na ta sa may mahimo sini. Bisan diri sa studio sang IMT, if we do one-on-one live interview, shield kita, no? Kung kisa do kasawa, pero this is it. Until that this is resolved through a vaccine, masulbar naton or mahimo naton ina. Kaghimuon gid naton. The same is true with the province of Guimaras. No? They have to reopen. No choice. Unless damo kagid kwarta nga pakaunon ng humuluyo. Subong ginapakaon nilang kubos. Kung sigiyon tang lockdown o sigiyon ta stricto hindi kagwa sulod tawo, hindi kahulag ang ekonomiya, mabot simpo nga pakano pagid ang mga mga manggarano na. Hasta di ingin bing resources ang gobyerno, no? So there will be 4 sectors or subsectors nga kung sa diin makuha sang mga samples. Ang samples kini tawo from these 4 subgroups or subsectors nga ipaidalom sa RDT test, Rapid Diagnostic Test. Para maklaruhan kita, isa ka sector, amo ini mga taga-Guimaras nga nagatrabaho sa syudad, nagapuli adlaw-adlaw, ang mga taga-syudad sang Iloilo nga nagatrabaho sa Guimaras kang nagapuli adlaw-adlaw. Another one, kung ikaw ang matener sa Guimaras, turista ikaw for more than 2 nights. Another sector would be kung ikaw ang taga-Guimaras kag mapuli ikaw or matener ikaw sa syudad sang Iloilo sang napulo kadlaw. From here makuha sang more than 2,000 ka mga respondents kag titublokan ka no? Para malantaw ang ma-achieve ang purpose ng sining surveillance. May baluan kung sa diin nga grupo mas dako ang tsansa nga may COVID, no? Now, for tourists naman, may gamay nga issue diri. Ano ang issue? Matapak ka pa sa Guimaras mo. Kung matener ikaw 1 day or 1 night, wala question, wala RDT. But if you choose to stay for more than 2 nights, that becomes a question because you will be required to undergo RDT. Ginatun-an pa subong kon free of charge, more or less daw free of charge. Sa tanan nga Guimaras nun, kag nagatrabaho nga taga-syudad sa Guimaras, free of charge, 100% na ina. Now, sa mga turista, if ang IgM nimo and mangin positibo, automatic kandidato ikaw for RT-PCR. Hindi ka nakagawa sa Guimaras. Hulat ka da, hasta magawa ang result mo. Pangitaan sa pamagi nga mapadasig,
para ma-manage ikaw gilayon. Kung mag-IgG positive naman ikaw, ipaidalom ikaw sa another test. That's the antigen or antigen test to determine kung positive or may infection ka lang. Positive ikaw COVID or may infection ka lang. Kung infection lang, walang good padayon sa pagpanglaton. Pero kung COVID, that becomes a problem because again, hulat ka da until matapos ang RT-PCR and at the same time, masapakan ikaw sang imo LGU nga ma-coordinate ang imo immediate evac pabalik sa imo LGU. Why? Hindi ka pwede kung nag-IgG test, nag-antigen test ikaw, kag nag-positive ikaw, hindi ka pwede nga buyan liwat kay masakay ikaw sa ruro. O, damo da tawo. Masakay ikaw sa pump boat, damo da tawo. Or, kung nagtaas na itong imong IgM or nag-IgM positive na ikaw, nataas ka, hindi na siya gali quantitative, qualitative. So, pag positive, automatic RT-PCR na ikaw, suspect ikaw for COVID of COVID. Now, hindi ka naman pwede buyan. Again, because masakay ikaw ruro balik, delikado. Masakay ikaw balik sa pump boat, delikado. Damo ka sang malatnan. So, no choice. These are the restrictions that we have to face if we want to at least live a little bit normal under this new normal. Or until nga matapos na yung problema natin sa pandemya. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson.